Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Moden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules naton nga presentation. Aksyon na Firing Line na program December 15, 2021. Action Firing Line. Aksyon Artay Hupon checking in until 9 o'clock in the evening. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati diri sa bilog nga Region 6 nga sumong na paidalom sa gihapon sa public storm warning signal o tropical cyclone warning signal. I-check ang pinagka-latest karon nga weather advisory gikan sa PDMP. Action Firing Line. Pero diri sa aton sa Metro Bacolod kag palibot sang Negros Occidental nagapabatyag na si Bagyong Udet. No, bangon nga karon iyang nga hapon may panalagsan na kag pabugso-bugso nga pagtupa sang ulan. Kumusta may mga pulupugadaman nga nabatyagan sa inyo tagsa ka mga lugar? Action Firing Line. Halong gid kita kuidaho ginanay mag-venture o kon magpanagat sa mga maggagmay nga sakayan pandagat. No bangon nga delikado katama especially sa mga lugar nga pwede magyan no sa bagyo. Preparar gid kita bangon nga anytime o buwas or sa Biyernes. Gina-expect nga base mo niyang tempo nga maglabay ang bagyo diri sa aton. Action Firing Line. Kabay pa kuntani nga hindi na magdulot pa sa nganuman nga kahalitan. Although, hindi ta madula ni nga posibilidad kay ti kabalo ka subong nga paniempo madalagi niya sang maulanon nga panahon ang bagyo. May mga cancellation of trips na sa mga nagkalain-lain nga puerto sa bilog nga Pilipinas. Lantaw ta pa ang pinaka-latest nga record sang Philippine Coast Guard. Kon pilagid ang apektado kag stranded nga mga pasahero. Action Firing Line. Ang diri sa aton sa puerto sang Bacolod City i-check ta karon anong nabulig diri or may ara na bala sanggin na hatag nga ayuda bulig sa mga stranded passengers. Kabalukar ti kon may biyahe pa Manila, biyahe pa Iloilo. Ang sa Iloilo yung mga taga diri sa Bacolod, after nga makita nila nga why na biyahe, after gin cancel kaina, matik na mapauli na lang ni sa ilang mga puluyan kung taga diri sa Metro Bacolod. Pero kung out of town ka, kag imo kwarta, huluhustuhan lang nga plete padulong didto sa tabok sang dagat, ti medyo problema gid. No, kay ti paano ka pa karon makabakal sa pagkaon mo kung hustuhan lang para sa inog plete. Action Firing Line. I-check ta lang nagkaroon kung anong pinaka-latest nga weather bulletin kag weather advisory diri sa aton sining pagpangalagad
Aksyon at tayhupon sa gihapon sa ngalan ni Aksyon na Brian Moden. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Pero antes ang tanan diri kita na sa pagchekyar, attention sa mga pumuruyo naton diri sa Negros, Occidental kag Metro Bacolod. Arina ang pinaka-latest nga weather advisory gikan sa PDMP. Sa Aksyon Gan Republika sa aton siningalini Aksyon Gan, mahinggan please kamin. Aksyon at mayong gabi, no? Mayong gabi sa aton mga listener, sari. Lakat sang aton chimpo sininga gabi. Miyerkules kita karon, Disyembre 15. Si Odette, no? Ika-15 ni siya nga tropical disturbance nagsulod sa aton par sininga tuig. Nagdugang siya pwersa, nagagiho ini siya padulong sa direksyon nakatungdan namin nakatungdan. Panglubaybay ni ang Philippine Sea, no? Kag ang sentro ya karon ari siya 485 kilometros na sidlangan sang hinatuan, Surigao del Sur. Ari siya sa posisyon naton sa coordinates 9.1 degrees north, 130.7 degrees east, no? Kag ang pwersa yang hangin 130 km per hora, nagamadlos ini siya masobra sa 160 km per hora. 910 ang iyang hipa pascals, no? Ang iyang giho ni padulong sa direksyon nakatungdan amin nakatungdan westward sa sulod sang 25 km per hora. Ang madulot siya sining kabaskugon nga hangin mataas pa dira makalabot ni siya mga 400 km per hora. So full up ang aton atop sini kun mga light material sa rusdak gini siya. Okay. Si Odette lantawon tatani ang mga kuanya bla. Ang iyang nga kwan nga signal number 1, hari kita signal number 1, upod ang bilog nga panay ang Cebu, Bohol, Dinagat Island. Okay. Ari sa Eastern Visayas, no? Caraga, no? Kag ang iban nga porsyon sang Masbate, Romblon, no? Ara na signal number 1 upod sa aton nga signal man diri. Kag ang iya madulot sini magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpupa na sang ulan. Kag pagpanagob diri sa Eastern kag Central sang Kabisayan. Okay. Sa na-mentionar ko Caraga, Northern Mindanao kag Davao Region. While ang Northeast Monsoon naga-komplementar dito sa Luzon, no? Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora kag Quezon. Ang idulot siya sini magalumon ang kalangitan nito, may mahinay o kon manipis lamang ang mga pagulan o kon pagtulotaliti. Subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, medyo maayad-ayad pa ang ilang tiyempo nga may pag-uum-guum pa ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan kag may dalaman ini naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang ang mga pagulan halin ini sa gihapon sa Northeast Monsoon ukon hangin amihan. Ang aton nga Western Seaboard sang Kabisayan, partikular diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, medyo mayo-ayo pang tiyempo naton. Makakita kita sang bituon, no? May pag-uumguom pang aton kahawaan asa nga magalumon man ang aton kalangitan. Nga may naligwin ini nga mga pagulan o kon pagpanagoob tuga lamang sang aton diri nga localized thunderstorms. Ari kita na lakip sa forecast wind ka coastal water condition. Luzon kag Kabisayan parihas lang kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa namin na sidlangan. Kag wala pa kita gale warning advisory pero ara na kita sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 1.2 hasta sa 4.0 metros ang takos ng aton nga astronomical tide sini nga gabi. Okay. Ang aton nga
taob karon alas 8:59, 1.3. Ang hunas magabalos alas 4:08 buwas sa aga, 1 metro ang kanabahon. Kag alas 5:25 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magapakita ini siya alas 5:54 buwas sa aga, action art. Okay. Ari kita karon 25 hasta 31 degrees Celsius. O kon 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Okay. So, amo ni lakat sa atong nga timpo sini nga gabi. Aha. Action gun, mas i-prefer ko lang na subong ang party sa Bagyo, no? Ang kaina, naka-interview ko sa taga-OCD sa unto. Actually, ang kawayan ito nga gina-forecast nilang do dito malabay, no nagkambyo, based on the trajectory niya, subong diin ang direksyon na gitman. Ario. Kaya kagina daw la Castellana na siya mo. La Castellana. Basta magsiling ta forecast action art, basically hindi na silang peaks gid. May Correct. changes pa na siya every 3 to 6 hours. Okay, tikon In the magsanggab siya gani ko magigo siya sa landbas na may pagkambyo na, hindi ba? Okay. Okay. Are, lawagon ko tatlo lang ni kay imbukada sa 12-hour forecast alas 2 ang kagahon Karon. sa buwas nga adlaw, no? Okay. Are siya 340 kilometers east of Surigao City sa Surigao del Norte. For the next 24 hours, buwas sa gabi, alas 8, ari siya sa Baybayon, sang Santa Monica, Surigao del Norte. Kagari, ang ikatatlo sa 36-hour forecast, alas 2 sang kaagahon. Pizza 17 na ini sang Biyernes. Ari siya sa vicinity sang Binalbagan naton. Binalbagan, Negros Occidental. Okay. 10.2 degrees north and 22.9 degrees east. Aha. Medyo nagnubo-nubo siya. Kaya kakina daw La Castellana. La Castellana siya, correct. Oo. Okay. Dason after sina, for the next 48 hours na alas 8 sang aga sa Biyernes, gapon nga adlaw Disyembre 17. Okay. Ara na siya sa Baybayon sa Araceli, Palawan. Palawan. So, babaw-babaw sang Cuyo. Cuyo Island sa northern Palawan. Okay. So, agyan niya ni ang aton nga Binalbagan. Aha. Kay nagligad ni kagina sang aga do ari pa ni siya sa La Castellana. So, basically every 3 to 6 hours may siya, may abrupt changes na siya. Aha. So, ginasunod na lang ang pag-asa. Correct. No, at least may proper guidance ang mga kaaksyon naton Oo. kay karon sa kagahon na hindi pa ni siya magsulod gid diri mabatyagan. Posible ang mga pag-ulan mabatyagan ta na pero ato pa siya sa Surigao gali. Ara pa sa Surigao. Sunod na siya sa Paras, pero ara pa siya sa Surigao, no? Ang Puntaria agyan kita di ang ning preparasyon ta, no? Okay. Kay Gob, kay Dr. Shepard ang mga gyapon nga pronouncement, no? Kung ano Kay amo na permi ang ginakorrektabla kay may mga kaaksyon kita nga kung kaisa hindi sila kangop magsiling ka public storm warning signal or tropical cyclone warning signal basta number 1 gani medyo layo pila pa naka-oras siya galabot ni sa aton. Layo pa na siya. Kay may ara kisa siling nga nano na yung ginlawag ni Arto yung tropical cyclone warning signal number 1 kita ging papanaog nga gaya iabutnak maning init layo pagani itong bagyo. Hindi blakson gan. Magsiling kita tropical depression, signal number 1 abi, no? 30 hasta 60 kilometros na ang kabaskugon sa hangin. For the next kategorya sa number 2, 61 hasta 120 km per hora. Ang standard nga dalagan sa salakyan ta 120. Di magbalang lapaw sa 120, ali naman 121 hasta 170. So halos galupad na siya. Number 3 na siya. Signal number 3 na siya. Subong typhoon kategory siya mulo manghod lang ni siya sa super typhoon, no? Kita nyo? Super typhoon. Anyway, at least may ara guidance ang publiko. So preparar kita, we are not saying nga kung modo Biyernes sa malabay sa Binalbagan, makumpiyansya tayo subong bantay kita gyapon aksundan di la. Amo ni ang magsiling ta nga pangamuyo, no? Gina-anunsyo naton sa programa sa kanginan. To ginakadlawan kita. Hindi ni nato mapunggan ang lakas ng tiyempo. Natural ni siya eh. Di ang aton di pagtuon na lang paghangop sini nga
hazard sang bagyo, no? Aha. Mga disaster related nga mga events. Correct. Bugos ang Aha. ang aton nga paminsaron nga Aha. parar sang aton kasalukuyan. Oo. So balikon halin siya sa Surigao, mabunggo ni siya sa bulkan kanlaon hindi. Malikaw gid siya kung mga Kastiliana posible, no? Ati may posibilidad nga pagbunggo niya da sa bulkan kanlaon, medyo bahar gawa guru persan niya sini. May probability mahuyang na siya ma-downgrade pero pagkalampuas siya naman tahakon niya naman ni ang baybayon sa Guimaras Strait, no? Okay. Manglubaybay di siya abi sa dalom sa Aninii sa mga gimbal sa San Joaquin. Dagat naman ma-intensify naman siya. Gani man. Pakadto to sa Northern Palawan, no? Sa Araceli, Palawan o kunda sa Pulyo Island. Okay. Amo na yung philosophy sang bagyo kay kon basko gid man siya tuod hindi siya mapunggan bisan nga mga bunggo sa landmass. Pero may ara mga aton nga land topography ang geographical terrain bumunggo siya sa mga taas-taas nga peak naton especially ang Mulkan kanlaon. Okay. May probability na siya nga ma-downgrade sa abi. Aha. Pero mabangon naman siya. No? Aha. Bila naman ka open houses ang tahakon niya liwat balik ang iyang grado Pwersa. Oo. Persan niya. Pwersa. Oo. Si Warren alabos bag uno saya katong kaaw. Siling niya sir ano oras malandfall ti siling ko ni maabot ni sa aton gina-expect by Friday. Friday. Oo. Aha, daw binalbagan siya malabay kung wala changes. Inaya forecast anytime Oo, pwede forecast na magkambyo. siya. Oo. Ang bagyo kon ang dalagan niya abi is 20, no? 20 kilometer. For the next forecast hindi naman isa 20, may tendency nga may 25 na siya o kon may madugan siya 30 o kon mataog siya sa 15. Ang lain ka ni Aksulgan, ang muling pinakahinay, ang dalaga niya blang, idog niya hinay, pero pwersa na iya tudo, mo na ginang pinakadelikado. Sige lang gyapon. O sige lang gyapon. Di bla? Oo. Oh, kabay pa, no nga maghuyang siya, kag hindi kita matamaan, diri, pangamuyo kita. Amala na, paabiso lang naton nga magpreparar salig sa kaulingon, salig sa Dios kag kabay pa ang aton mga panimalay himuson gid anay naton kung may force evacuation gid man kay Okay. baka ang itugay sini no ulan pero kung mga minus ang imong light materials hulabo niya ni ang imong mga dingding kag ang imong atop no? Correct kadelikado na iya. Mayo na nga may preparasyon gid kita nga daan. Ayaw gid magkumpiyansa sa mga mananagat, hindi nagigamo maglakat anay. Disyembre ni Blasubong ti amo ni ang Christmas man sa aton. Regalo sa aton. Pero okay, bu Christmas pa blani nga bagyuhon kita. Gani Bag-ulan daw ay patagani ka recover sa pandemic ari na naman. Sige lang, in a way, ang aton lang diri Aksungan, makatag kita sang information sa public as guidance nila. Preparar gid halong gid. Ginasulit-sulit na especially sa inyo sa MBC, DYEC, sa ibang Ba kumpleto. stakeholders natin nga radio station. Dapat kung mag-report kasi may sama-sama tayo Pilipino. Oo. Anyway, 24/7 ang duty niyo iya sa kwan mo kay heightened alert kita. Ano? Siling ko 24/7 na ang operation na subong kati heightened alert kita status mo. 24/7 obligado ta action art. Webes, Biyernes, Sani, way na ko na duty, pero obligado ta. May duty kag sa wala duty report kita kay emergency nimo. Amo na nga ton nga spirit of volunteerism. Ikaw pa? Bisan hindi masarangan sang lawas ta. Sarangon tani kay ti hindi ni para sa aton. Araw-araw 36 ka pa lang gani ka. 36 pa lang siya aksun gani do dayaw ko sa ibo. Sige Aksungan, kuan kita pangamuyo kag bantayan naton ma-update lang kami sa imo karon na from time to time basi alas 2 may ara naman bago. Sa aton mga listeners no, kag sa aton mga mga general public malabot naton nga matandog naton bilang ilang nga ilang interes magatag sila atensyon sa ginapaandam naton sa ila action art no. Sige.
Salamat kinaksungan halong kaman. Mayang gabi. Oh. Action firing line. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division ang pinaka-latest, actually ang forecast amo ni tandaan tagina. Once ka may bagyo, it doesn't follow nga ang ginhatag nga weather forecast sang Weather State Bureau nato na limbawa pag-asa diri sa Pilipinas nga within sa sina nga inuras mambal sabi kung lantawon nato lang gina malabayan na siya mo nga area, hindi na sabot ang balon nga within the following hours or the following day, say managyapon ang trajectory o kon usuyon niya, no? Kay may posibilidad nga within an hour or after 2 hours, after 3 hours, makambyo na sa kapin pagid kon maglandfall na. No? Amo na ginabal nga maglandfall. Now, kung mag-igo na siya sa landmass, amo na balantayan ta. No, kung bala, ang iya sining nga puwersa mahina or magahina. Kaya actually, kung diri sa aton makabunggo siya sa bulkan kanlaon, may tendency nga maghina jutay ang puwersa. O galing pagkalampuwas niya, makagain naman na sa liwat, kapin pagid kung bye-bye naman siya makatupa, mabaskog naman liwat. Action firing line. Tao galing ti amo ni gaton sining nga ginabantayan gid subong i-check ta lang karon sa Philippine Coast Guard na nung pinagka-latest kay actually may mga stranded na nga mga pasahero kay pariyo kay inas ang aga ang Bacolod City until noon time nga didto gin palayag sa bahin sang Coast Guard kag nalakip na ang Negros Occidental no sa public or sa tropical cyclone warning signal. Dito na iya nag-umpisa nga wala gintugutan nga makabiyahe ang tanan nga mga vessels or alin sa ruro pagkadto sa fast craft. So may natabo gid o kon mayara gid pila ka mga pasahero nga nagtinguha kun tani nga makapadulong sa puerto kapin pagidra sa Bredco Port. May mga trips pa kun tani nga nagalaom nga makabiyahe pa Manila, no? May mga trips pa tani that includes sa mga rolling cargoes nga magkadto dito sa bahin sang Iloilo. Tigaling kay pagkaudto kina mga alas 11 mayara sang weather advisory nga ginlakip ita sa warning signal number 1, the reason nga ang iban nagkala stranded. Action firing line. Amo na ang status, amo na ang sitwasyon. I-check ta lang karon ang pinaka-latest coming from the Philippine Coast Guard. Pero ari ay kay kumo maging report na kaina nga may ara dira sa may port o kon sa Bredco Port sa reclamation nga pila ka mga stranded passengers i-check ta in a short while kay Sir Jomari Vargas. Bala may mga ginhimo na sila nga pag-coordinate sa Coast Guard kay most likely kung may ara gid man sa ayuda ibulig dito sa mga stranded passengers. Why na niya pinilian o kung hindi na pwede nga maslingay taga-probinsya ka o pangayaw ka hindi ka pwede paakomodahon nano subong ang mga ginahimo nga inisyatibo sang Bacolod City. Action firing line. I-check talag na karon dugay pero pila pagid nga madalag ko nga balita nga aton tutukan karon na gabi magluwas sa sining bagyong si Odette. Action firing line. Ariho ipaklaro tani karon ang balita parte sa ginapalayag na naman sa Department of Health kag pagrekomendar nga pagpanubo sa alert status sa Bacolod from alert level 2 downgrade sa alert level 1 pero take nota siling ko subject for approval pa ni sang ina ATF kay expectedly by tomorrow tilain naman ni no ang posible ipapanaog sang National IATF. Action firing Klaro line. honda ni karon para hindi mag-create sang confusion sa part no sa mga pumuruyo nga nagamonitor. By the way, atong duha ka maginaligar bla miyembro sing NPA nga napatay sa enkwentro sa mamaylan na kilala na o i-check ta lang na karon sa pamunuan sang tropa militar kung sino to sila. Action firing line. Yentos nga mabalay patindog sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre sa bulig sang non-profit organization. Action firing SP line. ginbasura ang ginaduso nga resolution ni Councilor Gamboa
nga nagapamatok sa mandatory anti-COVID-19 vaccination. Action firing line. Tama balita sa Kapitolyo, mga GOs kag contract of service workers sa Kapitolyo may paaboton pang 3,000 gratuity pay. Action firing line. Nagtrabaho sa gobyerno kag eskwelahan sa sila'y suspendido bangod sa Bagyo Odette. Action firing Say ko line. lang ganon kay Aksonan, may latest na to Aksonan after sa itong na-record nga Omicron variant sa Pilipinas. Why pa latest? No, mo lang itong duha, no? Di ara na. Department of Health, mo man gina-expectan nyo, tinanong karon ng himuon ta. Okay, gadi naguso, mga pasayro. Anong magkasiguraduhan na ginahimo kang aksyon sa national government ako hindi niya maglapta? Online sa firing line. Right, ko lang anay, diri sa syudad sa Bacolod, ang advisory man, kag pinaka-latest nga monitoring, anong ginimo subong man, may nag-coordinate na sa city government, sa CDR mo, sa mga stranded passengers, bala nakabulig kita na ano ang sitwasyon. Let's have Sir John Marie Vargas, Executive Assistant kag Cluster Head sa CDR mo. Sir Joms, amayng gabi. Hello, Art, ng gabi. Actually, magkaroon na kita meeting sa NGC. Wow. So, sa ibang nga grupo for the mayor Bing. Okay. To finalizing planning, pati ang suspension sa offices kag classes. Okay. So what was the latest, if you may, Sir Joms? Well, ang klase, kahit kung signal number 1 kita, kundi usually, common sila primary kag wala kinder. But we decided kayo na sa meeting namon nga i-include na lang high school. It we expect buwas na heavy rainfall na sumabudlay naman ang high school. So, mayor will be making a executive order suspending the classes tomorrow. Ang amon office siya buwas up to noon time. After lunch wala na office ang NGC. Kami yara, no? Ang dere mo niya wala sige kami ya. 24 hours. Di inyo ginigibuwas ang samal ang trabaho, gidman mo, hindi pwede ni nga madiskanso mo i-adyuta yanay. Maganda. Sige lang anad naman ta sinasir sa bilang mga first responder, kag kapin pa ikaw ang leader na dati, hindi kag kapay-uway So bali, klaruhon ko number 1, buwas ang mga empleyado sa government center, ma-report sila in the morning, pero after lunch, why na? Right na, after lunch, Okay. ng office naman ba? Ang mga Ang klase, scientific. since nga ang face-to-face, ara pa man lang sa high school, sa senior high, why man buwas klase? Away na. Dinakuha na lang namon, consider namon kasi alang-alang man kung hapon ka pa, siminting out na lang namon. Okay. We decided kaya man ang detailed na sa amon meeting. Nga, i-obra na lang namon, although ay madala sa normal requirements ang sa disaster management. Usually sa law, wala number 1, wala nang iba suspend mo Okay. So, may di pangabon lang tao, it will be mga problema sa kabataan. We decided kayo na sa meeting, kung sa kay Consular Novero, Okay. kaya naman siya sa education, nga i-suspend na lang ang classes. Okay. Very good. No, at least amo lang pinaka-latest ng ginmeetingan niyo this afternoon. Now, ano sir ang mga tikang ginimo, since ka may reported ang Coast Guard nga mga stranded passengers, vessels, ang mga nagasalakay dire nga crew, driver, sa mga panel o rolling cargos, may ara kita ibulig dira sa mga kinanglanon sa Bridco Port? Actually, ang kailan may tatlo kami ka-stranded, but para Manila ka nito. Okay. But natin kay kita naman temprano, nagpulit na lang sa taga-Kawayan tawag, taga inyo to lugar. Ahay. Tatlo ko sila, nagpulit na lang sila. Pero Okay. kung may harag mas stranded ka, actually ang sa meeting, harag man na Coast Guard kila sa amon, pulis haraman ka gang Bureau of Fire. Ining pamangkan po mamonitor kasi matagad naman sila assistance in kaso gidman mo in terms of food and hygiene kit nila. Okay. So far wala kami stranded sa Bacolod. Wala subong. Ang support sir, mga drivers ng rolling cargos. But every na sailing mo hindi ka nakagwa Okay, okay. So rolling kag one way na nabiyahe taran. Aha. Pero ang mga tineranay ng mga kagao ko ng mga nag-upod dira sa sining mga panel, dira lang sila matiner. Atin posible siguro amo na ang guwan nila kasi pero atin siguro ting hapon pa lang daw iba na mo gani empleyado sa tiyak pa sa Iloilo. Jesus. Stranded to sila, they cannot go home. So, right na may most na kami sigla number 1 at sa Negros.
Okay. We expect also gani buwas nga may motaku, no? Okay. Depende na karon daw sa gabi basi matu na tadre o buwas aga. Uy. So, diri sa aton sa Bacolod, kay report sa PDMP nakuha naton just tonight, kay gani siling ya expectedly base sa kagahon diri mabatyagan sa Negros and Bacolod. No, anong ino-forecast niya, sir? Ang na-monitor nyo? Kailang amon lang taw sini would be buwas aga, may ara na ulan. Hindi pa nagidya stormy weather, no? Ulan na gin kaya. Okay. Mabatyagan ang stormy weather mga towards noon, no? Noon time. Sa hapon. Kaya ang exit ang entry point sing Odette kagahon sa Biyernes eh. Pero di magliwat ang ating pattern. Okay. Kung mag-interact ngayon, mas niya siya from Surigao City, Southern Leyte, kag Samar, Cebu, kag Bohol. Basi may banan, ang iya pwersa, may banan ba nang iya kada siyon. So, ano lang tao. Okay. So, diin ka ma-areas diri based sa meeting nyo ang daw gina-consider as barangay of concern, no? Especially kung mag-igo din mga pag-ulan. Well, ang assume na namon nga may flooding. Kaya tungkol nga ang nakwan namon ang may taob eh. So, good buwas, sobra sa Kamitro, and then ang Friday sa isa Kamitro man. Okay. So, kung mag-ulan, so good siya di buwas. Pag tabuon niya ang taob, may ala ginaya pagbaha sa Bacolod. So, expect na namon ang daan yung kaso din man. So, in dua ka area, kung siya namon, ining suba ang mag-subay kag lupit. Okay. Yung rental content, yung class card kita. Aha. Kumain na harap man na si Kapitan Gonzales ang liga ng barangay. Okay. Inform na namon nga daan sila ang buwas pabalo na yung mga pamuluyo nga lagyan sa mga kasula. Sige. So, just keep us posted if there is any possible advisory coming from your office so that ma-relate sa public. Salamat gid Sir Jones no, for the information na ginatag karon na gabi. Okay, sige. Thank you, kid. Salamat. Good night. Good night. Action Firing Line. Halong gid kita all set naman halos ang mga preparasyon sang city and the province, no? Anyway, ang sa province, kuhaon talo na kanong Action Marlon Hinubia kay posible may mga palayag man kaina si Dr. Sifar Gerhardt Kailian. What is important now, damo man tabalita asubong may politika pa, may update pa sa COVID, pero ti ang mas importante niya, ining kalamidad nga ginapaabot na tunopuli hindi mangin disastros, hindi makalalit balang dala nga ulan kag hangin. Amo nang aton gid dapat preparahan. Action Firing Line. Pagbalik ko karon after commercial, we will check the Philippine Coast Guard anong latest nila nga monitoring, and then ang report ni Action Marlon Hinubiyaha kag mga update sa Matupikuta pakarunan tala kay para magkabuelo kita gilayon karon dugay-dugay. No, kay damo pa ni kag inyong mga komentaryo, inyong mga reaksyon, inyong mga ginapadala din nga opinion pwede nyo gid ipadala sa gihapon sa aton sa comment section dira sa Facebook Live, amo man sa YouTube. Kung way ka mo dira internet connection, pwede ka mo kapadala sa aton text hotline 0963-757-0874. Action Firing Line. Halong gid kita, bantay gid, ulo aligmat, sunod sa advisory. Kakinahanglan, temprano pa magpreparar kita para kung magsulod gid man, in kaso nga magsulod na ang bagyo, si Bagyo Odette, hindi kita mabutang sa disgrasya. Kung may advisory nga may forced evacuation, sunod kita gilayon for our own safety. Hindi kita magkuan pa lalis sa mga first responder, agud likaw sa anuman nga problema. Ariglado? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod
nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig.
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung rin nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo di ko dita at that time no simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamo bisa nagdamo dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang
kaundan sang balita kung matuod kag hindi nga balita dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa nga mat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Baka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagino, no? Yaman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, para na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa
sa anniversary sa ARB. Magpangati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang Nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Balik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Moden. Ang regular anchorman, ako naman Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Firing Line. Standby na sa mga report ni Aksyon Marlon Hinovia, idalas-dason lang ng probinsya kay para at least isa na lang kapag presentar mga preparasyon, atensyon sa silay galiho, may haraman advisory nga ginpagwa dira ang inyo alkalde. Aksyon Firing Line. Ang gabianay kay May J. Acosta, Romy Manansala, Angelis Gas Orgatilugo, Edwin Pinida, Eunice Grace Ong, haraman si Carl Michael Isportuno de Feria, Jonalyn Ninial de Crypto, Tamiyaw Yakuno, taga Ginturilan, Sir Boots Bilio, kag Ma'am Rica Gamilong. Gapamati sila. Salamat gid Mike Labrador, kag Marisa Galo Lacheca. Araman si Raymo Jr. Jimenea, Julie Nonoy Tahom. Salamat. Araman si Chabski Hilito Gilaran, Justin Libran. Stay safe everyone silingya. Kay Yolo Pugusa, evening man. Aksyon Firing Line. Araman si Jude Galis Makawili, Teresita Hintulaga Gonzales, Jude Galis Makawili silingya. Good evening. At isala kasang radio station. Rosmi Lumangyaw, Talita Villanueva, Leia Yanger Esquivel, kag Ramsang Kuber, Madam Star Mayo, kag Doc Matt Mayo dira sa Minnesota. God bless sa inyo. Mark Anthony Lara Istuya, Juna Plagata Bisina or Bisana, Araman Lalin Lizare Palmares. Ang iban karon lang dugay-dugay. Aksyon Firing Line. Alas 7:52 na i-check ta this time mga balita kag update man gikan sa provincial capital. Capital Reports. Mga detalye na sang report, let's have Aksyon Marlon Hinovia. Okay, i-check naton ining update to. Dira sa siyudad sang Silay, take note dira sa mga pumuluyo, no, kay may ariman advisory gikan sa provincial capital o kon sa inyo diring local government unit. Si Juan Galeon nunoy manggubat o gakaon sa piyaya, permi ka lang kaon piyaya, noy way mo ginadulungan di si ang defensoro piyaya ni Nonoy manggubat. Aksyon Firing Line. Ario, atensyon dira kay trabaho sa gobyerno kag eskwelahan sa Silay suspendido bangod sa Bagyo Odette. Kagiban pagid nga ma-update man ba mayuning sa Kapitulo kay may paabuton pa nga 3,000 ang mga GOs kag contract of service. Let's have Aksyon Marlon Hinovia sa detalye. Aksyon Marlon, maayong gabi. Asunod bayang gabi ko manunumon nga si Governor Bong Lacson naglikat nga Lunes, Desyembre 13 nagadonsong ang mga regular kag casual nga empleyado sang gobyerno provincial sang Negros Occidental Makabaton sang kabugosan nga 65,000 ka pesos nga Christmas bonus kung matawag man nga additional Christmas bonus. Posible mabaton na ni Action Art umpisa sa Lunes kay bantay ginasikaso na ang payroll umpisa kay na sang aga. Now, ang subo-subo kay may aray ibang nga empleyado, government workers, nga ang ilang silang estado is ang tawag sila mga service of contract, no? Mga COS, kaga job order employees, ang mga GOs, Action Art. So, hindi na sila entitled, no? Hindi sila entitled sa mid-year bonus, sa year-end bonus, kag sa silang ginatawag nga 13th month pay.
Diyos. Hindi ba sila entitled sa iban nga mga benefits sa sunart nga ginabaton sang regular kag casual nga empleyado. Pero may-ari ni sila sunart nga ginapaabot mo. Kaya nagligad nga tuig kung maduruman mo 2020 si Presidente Rodrigo Duterte nagpagawa to sang administrative order authorizing sa paghatag sang ginatawag nga gratuity bonus o kon gratuity pay sa sini mga GOs kag COS action na art, no? Ligad na kabaton to sila. Subong atuig 2021, laban-laban ang mamaning matabo mo kaysang 2020 COVID-19 pandemic tiri, no? Subong ang COVID-19 pandemic ara gyapon dapat silang hatagan man ugaling ang matabo nga hindi maka-release sa siring gratuity pay o kon bonus ang isa ka local government units kung wala sang mando sang gobyerno nasyonal paagi sa Department of Budget and Management o kon DBM. Amo na kayo na nga ginhambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga kung kwarta or pundo nga ihatag sa gratuity bonus sa sila mga GOs kaga COS arak sun atay funds ya ang provincial government ay nalaligad pa nga mga binulan ang bal ni Diaz ya may udad na si Gov nga painan sang pundo ina nga benefits action art o galing hambal ni Diaz amo na kinahanglan nga hulaton ang memorandum circular sa nga DBM nga amo nang magahatag sang authorization sa isa ka LGUs nga makahatag sang gratuity bonus o kon gratuity pay action art. Hambal ni Diaz kung makapagawa na gitang sang signal ang DBM ang provincial government action art ya ihatag ang maximum. No, kaya maximum sang gratuity pay 3,000 pesos. No? Ang pinaka-maximum na kaya kung masihan naton ang computation action art nagadepende mana sa kalawigon sang pagtrabaho sa isa ka GOs kag contract of service. No? I see. Oo. Kaya nagligad nga 2020 ang ibang to nagbaton lang sang tag 1,000, tag 1,500, tag 2,000. Kaya nagadepende na sa kalawigon para sabi nagligad nga 2020 kung 3 months or more but less than 4 months ang yasa nga pagtrabaho ang ihatag babaton niya not exceeding 2,000 maamo na siya kung dugay nagsunart ya dugay ka na nga contract of service or job order tinuig nati maximum matunon mo na Okay. Na 3,000 action na art. Kung si o ka contract of service na po na mo malinibo, labod na mo sila action art po. Under sa provincial government, hulato na lang nila ang may pila pa naman ka adlaw action art na nabilin. Pero ako kapati ko nga antes ang Pasko action art. Kasi bayaran na isang order na pagwa ang province ang gobyerno nasyonal pagka sa Presidente Rodrigo Duterte. Kag dumduman ko nga may ara action art sa isa ka party list nga grupo mo nga nag-file sa resolution nagligay nga bulan yung resolution ni naga pabay sa kay Presidente Duterte nga i-grant ang 10,000 gratuity pay sa mga COs kag COS. Okay. O hindi kay 3,000 lang kundi palaboton 10,000 action art o galing why pa ni ginahambalan pa action art sang mga sang taga-gobyerno kag sang DBM pa-decision ko bala pasukta nila tayo kung hindi. Pero ini siya action Marlon, di ni kwaon gani nga funds. Kung dari sa Negros Occidental, yati mayara agin pa ini nga dahil nga pundo sa arte. Pundo nga ara na yung pundo, galing hindi na matandog, kung why sang authorization, why sang memorandum circular halin sa DBM action art. Okay. Manambal kina ni Atty. Diaz ya kung funds lang sa gratuity pay ara ya. Daw temprano pangagin papreparahan nga daan ni Governor Bong Lacson ini nga benepisyo.
Yaman na sa gratuity kung sa mga Tagalog pagsunati pabuya na sa organ timpala, no? Ina mga tip-tip ba na nga ginahatag to sa waitress or waiter. Gratuity na panawags na, no? Okay. Naman ang gratuity pay nga makahatag sang bisan gamay lang nga benepisyo sunod sa mga government workers kaya hindi entitled sa iban nga mga bonuses sa tiyon sa Pasko kag bagong tuig. Gamiton na total December subong hindi na lang nga daw hatag binga pabuya sa ila kung sa Tagalog or gamiton na nga Pasko na lang sa pagkilala sa ilaman serbisyo sa probinsya Yes, kay diri sa Negros Occidental Art ginakilala gid mo sa gobyerno provincial ang contribution sa mga government workers sa COVID-19 response sa sunod kadumdum kato sa pagbukas sa Mabukal Resort and Sanctuary Wildlife Sanctuary. Gintagaan gito sa kasemana sunod ang mga provincial government employees nga maka-enjoy sila una, no? Libreng entrance, maka-pulupapasyar, maka-patigayon sa seminar tira sa pahin sang Mambukal, no? Tiluwasin ang gratitude, ano tong bal mo? Gratuity nga yatag sila, why gini mga pinutos nga lulutuon sa Noche Buena? Kung pinutos action art, nagligad nga tuig to, I don't know kung may ara, kaya hindi ko lang kapiho, kaya nagsentro sunod sa COVID-19 mo. Bagay. 2020. Pero nagliligad yung mga tinoy yung way pag sunod yung COVID-19. May ara galing sunod tutuban ko, no? Tutuban ko to, sang time na ni Governor Bong Lacson, may mga konto, may mga ginparagtag to sunod nga pang Noche Buena. Ang putos-putos, tutuban ko to kay sa lapit ang sunod sa Provincial Capitol Building mo. Gin pang mutang, no? Kagin paragtag isa-isa. So sa mga job order kag contract of service employees, no? Sa mga laban may ara man action ata, no? Ngayahatag sila siguro porque ang final announcement tunta halimis po sa Governor Bong Lacson. Ari sa ato nga diyas angot sa kinatawag na gratuity pay. Well, we have legal prohibitions to give to JOs and COS. Kung pwede lang man nga endemic. Ang aton allowed sang law is ang gratuity pay, which we also are ready napunduhan na sang aton na probinsya as mandated by Governor Bong Lacson. So ang maximum sina nga mahatag naton is 3,000 na gratuity pay for all COS and all job order employees. We will give the full amount of 3,000 kung na-authorize na kita sa circular by DBM. Ulaton lang ang memorandum circular nga ipagawa sa DBM magsunod kamati kung magpagawa na ang DBM sa nga memo tarantarama na ang tarantarama sakop na sa tarantarama LGU sa Bugos nga pusod sa Pilipinas. Ang ko lang sila City may executive order again pagawa si Mayor Mark Goles sa mga hapon nga naga-deklarar sang suspension sa trabaho sa tarantarang nga mga government and private offices kag pating klase sa tarang nga level action na art. Okay. Within sa jurisdiction sang Silay City bangod sang Bagyo Odef. No? So bisay na boss nga Lawson Art dara sa may Silay City ginpermahan ini ni Mayor Goles sa mga lamang action art nga adlaw, no? December 15, 2021. May isa pagid ka executive order ay pagsulod sa aton. Halin naman ni action art sa Mahimabaylan City. No? Same man sa Silay, no? Executive order gin permahan man. Ay, tinominal bagan man tong forecast nga posible dra malabay una pang Himamaylan pagwaya. Ti Mamaylan yo, duha man ni kapahina paglan sulod sa aton. The executive order number 2021-38 nagadeklarar man sa suspension sa taran man nga government offices, klase, taran nga level, private offices man, dara sa may Himamaylan City Permado ni Mayor
Raymond Tungson. Sa mga Okay. adlaw, December 15. Anong oras yung nag-inpermahan? Nga doon gabi na niya nakagwao? Sa mga hapon ang sunod, impirmahan isa. No? Kay bala mo, ang kalabanan nga mga kay sa mga hapon, nag-Zoom meeting ang sunod ang taran nga mga taran nga mga Mayors? DRRM. No, DRRM. Nagapod man siyempre ang sunod ang pila ka mga mayors bilang local chief executives. Pati sila na nagkaserbe sunod bilang head mo sa DRRM, sila sa nga panwa. O kung sunod, tiyan mo ni ang mga sunod nga nagka-desisyon, ay man siguro sunod mo pa pagwa sa executive order, no? Kay preparasyon mo ni parang paniguro na lang. Okay, karon kay useless man nga halimbawa mapareport kapag imo katao mo nga mag-duty sa mga city hall or municipal hall nga gawaswas ang bagyo kuning guwa sila pati sila karon nagkalatrap da sa munisipyo nga dra na lang sila hindi ka puli dali is pamilyan na. Oo, amo mga reaction preemptive bala kung tani nga lihok or tikang nga instead nga ini nga mga employees ara na sa balay nila da magbantay man magulualigmat, we are not saying nga hindi sila preparado kundi I mean mas mayo na nga ang ma-report na nag-duty buwas ang mga respective DRRMO personnel na lang. Correct. Sa mga ilan na sunod may arasang skeletal force posilingon ang importante rin nga mga opisina ang sunod mga siguro may ilang agawon siguro ang ilan sa pila ka mga personnel ma-report niya boss, city accounting, city treasurer. Hindi ganun lang gali nga totally why naging siyang empleyado nga pwede mag-report. Oo, kay pwede man nagsunod niya ko may mga salakyan sila private tapos pala niya kung nara sila sunod sa opisina nila magtupag iba ng ulan at least safe man sila sunod na kay ilan doon palang city hall sang Himamaylan di ba wala NGC man ay kung nara sa sunod safe ka naman nasunod iba na siguro ng mga empleyado waya sang importante nga ilikoton tiyaman na siguro itiniran na sila sa tagsa kanang puloyan. Sige lang kay patawgan ko lang si kay aksonan si Mayor Raymond Tungson abe para i-check ta ni siya kung ano gini ang matabo. Adi man no, singit ko man isa pa yung executive order, no? Tatlo na executive order report pa. Sino naman ang executive order? Hindi nalalupang doon gid man nagsunod na extension malam ni sa alert level 2. Sa Negros Occidental. Bali, ang Negros Occidental, extended niya ang alert level 2 status. Until when siya? December 31. December 31. Okay. Until December 31 action art. Executive order, impormahan naman ni Governor Bong Lacson. Kasi Gov naka-issue na ni statement temprano pa mo. Kasi lang niya, ako mas papor ko nga ipabilin talang alert level 2 lang sa Gyapon. Hindi lang na, yan lang pa alert level 1 kaya basi kung tanong ang mga tao bilang sa mga lugar nga gina-prohibit pa ginalipitahan ang hula sunod. Alert level 2 extended until December 31 sa Negros Occidental ang sunod sa pagkulod alert Pero level 1 hindi ba lang balantayan ang report or ulat sa bayan naman ni President Tigong basi tonight siguro basi ang RIATF o I mean ang National IATF pagpagawa naman sa guidelines din nga mga areas ni ang alert level 1, 2, 3, 4, and 5 status, tibla? Karkolokan sunod, may ano naman sila guro may contact na sila guro dito sa babaw. Okay. Hindi pa nagkaroon magpagawa si Gov Lacson kung why ito sang sang advance nga information kung wala ano ang alert level na i-anunsyo ni Presidente Duterte sa Negros Occidental. Hindi man naguro magpadaso-daso si Gov nga kinanglan ni butang sa alert level 2 nga dito gali sa Manila alert level number 1 kundi nagliwat ka naman karon. Oo. Lain na sunod ang nasa adri sa alert level 2 mo. Lain man sa alert level 1. Wait, by the way, nasingit mo pamangkot sila. Parti sining nagwa ang balita yung gin-confirm sa DOH. Ano may Omicron case na kita? Omicron nagsunod sa lang hapon na siya. Okay. National, oo. Kaya na sa udto, duway pa nagsunod eh. Samta nag-interview kita sa kaya attorney, Refranto Diaz. No? Kaya na may mga alas tangko, sunod alas 12 kaya na mo. No? So, wala pa na nagwa ang balita kaya na. Ang Omicron, ginang duwa ka bilog, duwa ka mga tiruga, nag-sulod rin sa ato na sunart. Basi bosa, kung naraman ang presensya siguro ni Governor Bong Lacson, kag-check naman ang sunart kung anong status to sa ato mga pitobla to ka mga halin sa South Africa. Kasi tapos na ilang sa ding,
nga quarantine, no? Kaya ila sa nga destinasyon is diri sa Negros Occidental mo. Okay. Base kung manong tapos sa sunod kag base kung may schedule na ang ila sa nga pagbiyahe pasulod diri sa Negros Occidental. Atong dito PS Manila ang namin mo nagali. Tapos sa Manila quarantine, ang dito action art wa patapalaan ko ano ang ila sa nga status kung ROF, OW, kung anong pastada, returning residents, basta ila sa nga destinasyon is Negros Occidental, patapuson para sa action art, ang 14 días nga quarantine, nila ka mo nang dapat sundon nga protocol. Okay. Report ikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Cervaya, mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovi mga nagapangunang balita sa Provincial Capital. Hopefully dako man ang pagpasalamat kag ining pagabatunon sa mga empleyado dira kundi kaya ma-qualify, sorry no sa ginatawag nga bonus, ti realidad na ya no kapin pa kundi ka regular employee. Pero ti sila sa Provincial Capital bilang pagkilala sa ilang kontribusyon, damo man ni sila mga trabaho mo, check ta lang na, no? Kay mayon ni at least may batunon man sila. Gamay man ang kantidad pero mas mayo makabaton ka man kay para sa imong feeling mo lang gina-appreciate man sang mga opisyalis sa probinsya ang initiative or effort nga ginahimo no sini nga mga empleyado. Action Firing Line. Sakay Ma'am Veronica Santillan, Manukan, Ruel C. Roma, Michelle Sayo Gimeroy, Raydan Ortega, Juan Laschere, Lolita Fabila, good morning. Gapamati sila subong, no? Cecilia Bautista, Ters Vergara Sancho, Marlene Diaz, Araban Joseph Gerald Gianan, Rhea Pinaflor Dainolo, Mila Alovera Doriza Janson, Imi Esmeralda Dolido, Nida Bilyuti Olarte, araman si Ma'am Nelda Bilyuti Olarte, nabasa ko na ning mensahe may gabi ma'am, Herman Tingson Escolyar, Marilo Malalay, Daisy Tiham Chushima, Laklak Halanduni, Michael Bazin Quezan, Athia Kim Eriman, salamat gid sa inyo, Sir Leo Lanaka. Monitor lang kami dila Castellana, si Safe. Shout out lang da sa misis ko nga si Maok sa Bacolod. O sige, Kapataramel, Mary Ann Quijano, Jean Lim Valiao, Terce Vergara Sancho, Omar Mula, araman si Erika Abindan Dalisay, Aliza Morales Cuello Feli. Thank you gid, Robert Pesca, Chona Barosca or Borosca, JP Bajan. Thank you for listening. Ang iban karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni
Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka! Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may kumakaadda ang tubig, so ginaulat nato nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon o umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin magpinapo. Subungadaan. Desisyon 2022. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:32 na. Action Firing Line. Oy, atensyon dira sa may mga entry. In a short while, magabot naman kita para sa magadaog kagatagan naton sa 500 pesos nga pamasquadri sa Action Radio Bacolod, no? So monitor na daan, and then ang cellphone nyo i-preparar. Isinasilang ko dinoy kung arat na may nakasabat na para at least hitso-diritso kita gilayon. Action Firing Line. Kay Mariesel Gama Corta, Bari Coliodo Itorzaita, Romy Agsam, Arnel Gonzales, Carol Montoya ara sa National Printing Office, Gamonitor, Neil Natibuok, Ruin Reyes, Merlin Magallanes sa Cabizares, Carol Montoya, good evening, salamat. Merlinda Gatinao, Grazel Doroteo Latuza, Sasin Nerha Divine, good evening, thank you, Gid. Inday Mansit, Jocelyn Ardinico, o si Nonoy Eli, kag Edeline Tanaya. Ara man monitor galis toto kas Romer Arzaga. O regards na sa pamilya kag mahimata pariente na kas Romer Arzaga. Action Firing Line. Kung larang magulang si Macau ay magpaulihi, Tuto Macau Arzaga. Salamat gid sa inyo ha. Bandula Fernandez, regards lang ko kay
classmate ko Insik Fermin, no? Kay classmate Insik Fermin, July Fermin, no? Donna Sula Gomez, Milita Gani Rabotaso, Edmar Kilitar, kag Juicy Lynn Motter Troben, Carlos Macariula, Jose Mandaraog, kag Eli Florderiza, Gambonitor man. Ara, may nakasabat na sa aton nga linya. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yay! Ari ba nagkasabat na sa atong linya, atong premiuhan sa 500 pesos. Hello, maing gabi. Mamayang gabi. Maing gabi si Action Art, sa Action Radio Bacolod. Sino gani palihog? Merna Hardin. Taga din si Ma'am Merna gani? Taga Pulupandan, sir. Pulupandan. Pilang edad mo, Ma'am Merna? 46. Ba, 46 anyos. Ikaw gid ang mapalaron nga nagabutan namon karon nga gabi kagatagan premium 500. Salamat po, sir. Ba, monitor ka permi sa Action Radio Bacolod? Oo, sir. Tay mag-extra kami bi una sa balita, una sa aksyon. Ano gani supon? Sa Bacolod, Action Radio. Hey, Ma'am Merna, congratulations. Sulaton mo lang, Ma'am Merna, kay padala namon dang reference number, i-text dira sang office. Buwas posible kay why na di mong personnel namon sa admin, ha? Sir, thank you, sir. Ba, thank you kag timprano. Merry Christmas sa imo, Ma'am Merna. Merry Christmas, sir. Salamat. Congratulations. Sa Pamaswa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Action Firing Line. Kadi buenas ba si Iyado Edmundo ari ni permi panuwag siya katilaw ng gabutan? Why gina magabutan ang halan mo nga ma-premium 500, no? Action Firing Las Line. 8:30 isyati na oy may gabiman kay Jose Magdaraog kag Early Flor de Liza, Velin Lubaton kag Elin Hornido. Para man gamonitor Orlando Panoncilio Akot, Miriam Albior Luzana. Thank you gida. Arthur Morales kag Nining Cleofi Suganov de Venegracia. Salamat man, no? Ara man si Aileen Gamilong kag Dondon Trinidad, Hapoy Lamayin kag Ray Rodriguez. Salamat ha. Nebram Obamos. Ara man si Josefina Dignadisi, Levi Bernabe, Elvera Gilogo, or Gilogo ini pagbasa. Sige. Araman si James L. Lizzie Mads. Grabe nga baliskan mo. Kubudlay basaon. Rides Road Safe. Elvira. Nabasa ko na si Elvera. Berly Anuales kag Lloyd Losinara. Jonaline Ninyal Dikripito. Good evening, Action Art. Tani, may bonus man ang kontraktual kag may day, ano ni man? Okay. Janice Labis Loayon na. Julie Militado Patrimonio. Ayos. Liog lang ko ang Action Art. Sa padayal ko to si mo. Basi kung makasabat sila. Kay sa iluhan ko man karon si Action Dale Salazar. Mga balita gikan sa Bacolod City Government na nung tabo ni ho. May resolusyon ng ginduso kay kundi regular session subong sanggunian panunsod diri sa Bacolod. May ginduso si Councilor June Gamboa. Idaway gito makuan kuno dugin basura to nano ang rason sini. Good evening. Sa kay Susan Alba Tilanas. Salamat, mama. Si Justin Libran, gamonitor man kuno. Justin Libran. Salamat. MGS Candido Hildore. Ara man gamonitora. Alan Inoria kag JP
Bahan Chuna Buraska. Nabasa ko naman ni Kaina. Nagapap up liwat eh. Sige. So, let's go to work na. Isailuan naton ang mga balita bla kay kundi ang DOH kaina may araw sa mayor nga statement gin pagwa pagi sa Facebook post ng PIO. Pero iklaro ho na to ni kay remember nagligad to ang DOH Region 6 may ginambal man nga ang Bacolod. Actually hindi pa to alert level system ang ginapatigayon kundi kuan pa to, no? Lain pa tong ginagamit nga terminology, no? Hindi pa to kay kundi ara pa lang to sa GCQ, MGCQ daw mo na. Tinulambod layan to kay may mga changes. Now, i-check lang naton kay may recommendation naman ng DOH. Kapag ka magnubo-nubo pagid ang alert level status ng Bacolod, much better ina. Isa pagig kabalantayan ta and perhaps isa ini siya dapat ginaton nga magbantay kita magluwas sa bagyo nga pasulod. Ang parte sa sa problema sang COVID-19 gyapon nga ginadala sa aton. Online sa firing line. Pero dali lang kay kaina na butang man dito sa press release ng PIO na mention maganing ngalan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. I-check ta binano ini may ara na sang approval ni sa NIATF ang alert level status sa Bacolod. Kag starting tomorrow, we are expecting another executive order from Mayor Bingmo. Joining us tonight over the phone is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good evening. Yan, Section Art mo yung gabigid mo yung gabigid sa imo listener. Salamat sa time. Number one, sir, ano ning party sa ining recommendation? Naging pagwa naman sang DOH Region 6. What was the latest? May ara na kita update sini from National IATF. Okay. Ginbalik kita sa alert level 2, no? From level 1. Mm-hmm. Both Iloilo and Bacolod. Mm-hmm. Kwanto ang placing Bacolod and Iloilo under alert level 1. Okay. Iya to sa region lang. Region, correct. Mm-hmm. Yes. So, hindi to from the National IATF or DOH, I mean, Department of Health na advisory. So, balik ka sa level 2. Ang level 1 niya, full, mo mo lang yung diferensya, no? Full capacity ang tanan-tanan nga venues of activities, even restaurants. And age limit in lift, no? So, mamalang na siya action art. Okay. So, at least ang aton lang din sa mga Bacolod noon, starting tomorrow, ang expected yapon alert level 2 status kita until the end of December. Yes, action art. For me, daw okay man lang na. Mas mayo ganit na parang daw palong tabla. Correct. Take up in pagid, I don't know, isingit ko lang ni kay... Mass vaccination. Yes, sir. Ang mass vaccination, action art, kung wala lang tani isang tropical depression. Okay. Wala lang sa typhoon, until, yes, 15, 16, 17 tani eh. So, bin-move naman, no? Okay. So mo nang problema tuod kay ti dra pa na nimo makuan no da tanay mabalaan ni kay kung malabot na gid ang 100% nga target herd immunity hopefully atong 18,000 to do hapos lang to palutson tani mo. Walang aton nga nakuha nga report sa DOH na labot kita 91% na wawa target. Bakon mo. Only that nga ang fully vaccinated 76 ang 15% ang first dose, no? Mayara naman sila ganyan ginatunan action art nga kuan na mga 4 months pwede ka nagpa booster, no? Okay. Hulat ng advisories na. So by the way, na-discuss nyo sir kay magluwas sini at least klaro ng alert level number 2 na kita pero kundi may ara na confirmation sa nasyonal nga may duwa nagka-Omicron case ang
Pilipinas nga record. Ano ang mga preparasyon din na nakadiscuss sa ITF kag sa EOC? Well, monitor lang ang ang development sa dati tanan-tanan nga entry dire alin sa Cebu and Manila mo man ang point of entry from outside the country. So ang kwanta di ayo pa din away ng tani magpalusot bla o isa mga fake ka mga documents pass na present no. Kada isa sa aton Sultan Action Act may responsibility kita So ang aton dira siguro nga border control is very important halin sa outside the country. Amo na no, ang bantayan ta kag especially ato i-monitor na lang to atong duwa nga nag-positive kag contact tracing nga mabalaan kung sinong contact person nila sadto. Yes, correct na siya. Hopefully, no gids na sa tuod. Kasi siya, binoteg kasi mo nadaglap tayo. Correct. Anyway, kabalo ko may mga importante pa kamo and nga ginabantayan, especially Bagyo, nga ginapaabot no, nga magasulod diri sa aton. Kabay pang hindi na tani diri sa Bacolod City ang makasulod ang Omicron variant on the other hand. Salamat gid Vice sa time mo ginatag tonight. Yes, halong kita tanan kay Hope pangamuyo pang maglapaw lang sa ato na. Thank you, good action art. Mayong gabi. Good night. Action firing line. Ayos, ati at least klaro na kay amo ni galing bla. Dapat sini mga amo ni balita sa DOH. Hindi na niya anay pag-ikuan mo, hindi anay bla paibalo actionel market. Pareho kaina na post ng alert level 1 according sa DOH. Wala to nagid lang to sa national kiti pareho sa niho. Gulpiada, iya pa hindi karon gabi confirm ni Vice nga alert level 2 lang kita gyapon nga status. At least di magsalangisag ang publiko. Action firing line. DOH Region 6 abi dason gani next time gani kung may ara changes o pagkambyo gid man or pag-maintain or may ara kamo recommendation on the alert level o Bacolod. Mas nami na lang ni guro hulaton ta lang approval gid from the national ITF para klaro kag hindi kita makibot naman. Action firing line. Ayos, alas 8:46 na. Let's have Action Dale Salazar na lang sa last and final stretch ng aton program. Kay baloon taman ang update ni nanong tabo ni ho. May ara kuno ginduso nga resolution si Councilor Wilson Jun Gamboa idaway gini kalusot, no? Ginbasura kay may resolution siya nga nagapamatok sa mandatory anti-COVID-19 vaccination. Galing kito digin basura kuno kag may ara pagid parte sa mga puloy-an niya ho. 500 ka mabala ipatindog sa Progreso Village. May mabulig kuno nga non-profit organization. Aber, anong detalye sining nga balita sa Bacolod City Hall? I-check ta kay Action Dale Salazar. Now, di diri sa Bacolod, according sa report kay natin preparado naman sila no, kung magabot gin man king kaso nga may lala nga epekto ning bagyo, all set naman ang preparation sa city. Amo na gani siling ko sa gusto mag-travel, ulat na lang kamo sa next advisory nga pwede na kamo ka-travel, coordinate na lang guro sa mga barcode sa mga schedule kay automatic man nga reschedule kamo guro kay hindi man pwede na nga hindi na kamuya pag-accommodate kung may ticket ka na. Di karon kung di ka biyahe ni di mo ya pwede magkambyuhan. Magkambyuhan gilang na no? Maribooking ka bala kung saan ang next nga schedule. Action firing line. Alas 8:48 na. Action Radio City Hall. Dari kita sa maritalin na sa report. Let's have Action Dale Salazar, Bacolod City Hall nga mga balita. Action Dale. Action Art sa boto nga 3 nagpabor, 5 ang nagpamatok, kag 2 ang nag-abstain. Wala diri makalusot ang ginduso nga resolution ni Bacolod Councilor Blitzing Gabod Jr. nga nagapangabay sa Action Art nga kung nahimo ang sanggunang panglungsod makahimo diri sang isa ka resolution nga nagapamatok sa mandatory nga anti-COVID-19 vaccination na same man ang vaccine discrimination kag nagapanawagan sang pagrespeto. Action Art. So kaina naglawig-lawig man ang talakayan sang mga miyembro sang City Council regarding sining resolution
ni Bacolod Councilor Gamboa. Kaya according siya, may mga reports siya nga nabaton nga may mga empleyado sa mga BPO company Action Art nga hamunabala na kung wala kaya mabakunahan, hindi kaya makasulod sa isa ka pribado nga mga establishmento like sa mga BPO kag ibang tagida nga mga lugar Action Art. Supposed to be ang original nga resolution ni Councilor Gamboa is opposition gidya ang right term nga sining nga ginusara sa original nga draft sa sining resolution. O galing si Councilor Archie Baribara nagsuggest nga kung mahimo ti express lang no ang ila sining sentiments expressing sila singa sentimiento regarding sa mandatory nga anti-COVID-19 vaccination kag vaccine discrimination. So dito ang committee chair sa Committee on Health na si Bacolod Councilor Cindy Rojas, isa yun sa mga nagpabutyag man sa iya sining opinion kay Day Action Art nga ti ambal niya ni Councilor Rojas hindi man niya mandatory ang COVID vaccination dito sa Bacolod City kundi voluntary no rason nga ambal ni Councilor Rojas nga tinalikdan ng September kung magsiya nato ng datos sa Bacolod Emergency Operations Center sa Madam Action Art kay mga pasyente nga yara sa ospital nga nagkalamatay, most of them are mga unvaccinated no. So amo na kanang ambal ni Councilor Rojas nga highly gina-encourage lang ang mga pumuluyo nga magpabakuna kontra COVID-19 Action Art. Nagpabor man si Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chair sa Committee on Laws sa mga palayag sa pila ka mga konsehal nga so far according to Action Art ang pagpabakuna isa sa mga pamaagi para maka-recover liwat ang ekonomiya. Ikaduwa ang pagpabakuna Action Art nga wala man niya sang poder ang Bacolod City nga magmando abi sa mga private establishment nga dapat hindi na pagbatunon ang mga persona nga unvaccinated. Kag according siya premature pa ang resolution bangod wala pa man sa mga pending legislative measure na nagaduso sa mandatory na COVID-19 vaccination. Ano ang tinoga ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas? Our vaccination drive is not mandatory, Mr. Chair, but it is voluntary. And what we are doing right now, Mr. Chair, is that we highly encourage our constituents to get themselves vaccinated. Now, the Honorable Gamboa mentioned earlier that there are no, it does not mean that if you are vaccinated, okay, let's end the debate. You are free from COVID, Mr. Chair. But yes, Mr. Chair. Okay, continue please. One last point, Mr. Chair. I would just like to point out, Mr. Chair, that a few months back, Mr. Chair, around September and October, Mr. Chair, here in our city, Mr. Chair, in Bacolod, we have almost more than 100 deaths, Mr. Chair. And, those people who died, Mr. Chair, 90% or 95% were unvaccinated, Mr. Chair. So it just goes to show, Mr. Chair, that we might not be able to prove, Mr. Chair, how kung ano gid pala, Mr. Chair, ka ano ang vaccination, Mr. Chair, but we can see that it does help, Mr. Chair, no, because like for now our population in here in Bacolod has more or less 70+% we are already vaccinated, Mr. Chair. And Action Art na batian na si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Yes, siya ni ang chair sa Committee on Health sa sangguniang panglungsod Action Art no ti kumbaga si Councilor Gamboa supposed to be after the conversation. Mo sa reaction? Mayroon siya wala na rin siya nakuha sa reaction pero kung basihan nato Action Art ang dalagan sang session sang sangguniang panglungsod kay gabi na interview ni siya ni Action Brian mo no nga mag-file pa lang siya sang resolution about sining nagapamatok sa mandatory nga COVID-19 vaccination and then subong adlaw Miyerkules ang idala kay sa session ti unfortunately wala lang gid yan aprobahan sang City Council after sang votation Tiyambal ni Councilor Gamboa mahambal pa siya tani sa sining explanation nga ti muna bala nagsugot naman siya ko tani sa amended resolution based man sa suggestion ni Councilor Balibar o galit mo tang ni Vice Mayor si Familiaran Kaina nga tapos na ang debate kag divide ng House hagang resulta may tatlo nga nagpabor tiyamo na si Councilor Gamboa, si Councilor Novero, kag si Councilor Bartolome Orola Sr. Tapos duwa diri ang nag-abstain si isa diri si Councilor Simple Distrito Action Arta kag isa pa gid ka konsehalan nag-abstain pero solid tiyamo na bala ang majority laban diri sila sa mga SP members ang nagpamatok sa resolution
ni Councilor Gamboa. Pamatian naton ang tingog naman kag explanation kag punto ni Councilor Dindo Ramos. Mr. Chair. The Honorable Ramos. Mr. Chair. I may not go with this resolution, Mr. Chair. First, it is premature for us to express our sentiments on the matter, especially that there is no pending legislative measure being introduced in the House of Congress, Mr. Chair. Secondly, we cannot also impose our will on private establishments not to accept unvaccinated individual, Mr. Chair, to enter into a private domain, Mr. Chair. Third, Mr. Chair, this representation may even be in favor of the mandatory vaccination of individuals, as it is the only way that we can recover our economy, Mr. Chair, as long as it is legal, as long as it is constitutional. But as of this moment, Mr. Chair, we cannot say that this is unconstitutional or illegal. It is only Actually, portion ni lamang sang tingog ni Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Laws kag Tigid. Share yaman ay sining personal experience bilang isa ka COVID-19 survivor. Actually, nga that time wala pa na siya mabakunahan sang gin-admit ini siya sa hospital bangod man sa COVID-19. Sa iban nga pagkagikan sa Bacolod City Hall, iling ko okay, Mr. Chair. Alert level 2 ta siling ni Vice, ha? Oh. Amo ginakong kay siya bala ini blang mang iyas ang DOH recommendation di kita dayon bala ni mag kay kabalo ka kung natat kita maganak ka kuan sinido laban gi simplang permi mo. Yes, qualified kita for alert level 1. Qualified kita, yes, pero ang final say galing sa nasyonal kay alert level 2 kundi tapos. Yes, no, kay muna balatanan nga LGUs. Amo to ang basta last time ni former city Mang nga qualified sa alert level 1 pero alert level 2 lang sa patuman bangon sa threat sa Omicron Action Art. Okay basta importante alert ka permi namugid na. Sa quantum la. Ay kalain. Sige. Sa alert level 1 Action Art mas halog-halog pag ang mga restrictions. So, pero stay lang kita sa alert level 2 kay do ka dagamatamat balik sa normal ang atol sininga pag sinalayo. Balita dikan sa Bacolod City Hall, aksyon Dave Salazar. Maka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton kat ang among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang stop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station. Firing line. Ayos pangot na kita si inangano way nagikutempo kay Pard Sichanova kag Hila Javier, Giselle, Guillermo Amigo, Aida Jimino, kag Martin Gonzales, ngayong gabi man kay Fred Di Maala. Action Firing Line. Ang iba na maminsahin nyo karon na lang sa Action Night Patrol program para hatagan mo na sang tiempo. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Moden. Ako naman Aksyon na Tayhupon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. So, issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.